Mayong gabi, mga kuturan kay Kristo. Yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog naton sa ika-15 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagnanday Carmen, kag Luciano, offered by Mr. and Mrs. Argente. Para sa kalag ni Severo Sr., offered by Claire Takuyan and family. Para sa kalagnanday Nena, kag Anastasio, offered by Annalyn and family. Para sa kalag ni Michael Angelo, offered by Annalyn and family. Para sa kalag ni Victoria, offered by Junjun Morcillo. Para sa kalagnanday Rosalinda, Simplicio Sr., Simplicio Jr., James Sr., kag John, offered by Janet Haranilla and family. Thanksgiving is offered to Christine Joy Ledesma for the gift of life today, offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered to Lorena Zoriaga for her fast recovery, offered by Mr. and Mrs. Carmelo Argente and family. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family for all the blessings received and good health. Kag ang aton yung mga sponsors, Mr. and Mrs. Jomari Jomarcha and family, Mr. and Mrs. Eliza Fusen, and Mr. and Mrs. Randolph Martinez family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, Mr. and Mrs. Sharon Impanado and family, Mr. and Mrs. Mario Duran and family, kag Mr. and Mrs. Antonio Billones and family. Sa Ebanghelyo, ginpamangkot si Jesus, ano bala ang himuon ko, agud maangkon ko, ang kabuhi nga wala sing katapusan. Paagi sa palanggiran, sang maayo, nga sa Mariahanon, ginasiling ni Jesus, ngang pulong sang Dios, hindi malayo sa aton, kundi yari ini sa aton. Yari sa aton baba, kag tagipusoon. Ang iya palanggiran, laragway sang aton kabuhi, sa diin, ang tawo, may abyan kag kaaway, nagabulig, o kung nagakinahanglan sing bulig. Ang halimbawa sang Samarihanon, nagahangkat sa aton, nga hangpon ang tawo sa iya kahimtangan, sa iya kasadya, kag kasakit, kag sa iya, kinaiya, nga kaayo. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan, kag mupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Ang
upod sa aton mga intensyon. Magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Agod nang mangintapos kita sa pagselebrar sining santos nga misa, kilalahon naton anay ang aton mga sala. Tanan, nagakonpesar ako Sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat kay sa pagpatumbaya, sa konsala, sa kundako kag tuod nga sala. Busa nagampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampon niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Tuitian kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kahitaasan, kag sa duta paghilain, sa mga tao nangayo siklaw. O Ginoo Diyos
mga muyo kita. O Diyos nga mo na may paagi sa kapawa sang imo kamatuoran, tuytuyi ang mga nagatalalang agod magbalik sila sa matadlong nga dalan. Kaya gitugot nga ang mga Kristiyano magsikway sang mga butang nga batok sa sina nga ngalan. Kag himuo nila ang butang nga angay sa sumulunod ni Kristo. Gipangayo namin ni sa imo, pagi ka Hesu Kristo, imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Deuteronomio. Si Moises naghambal sa mga tawo nga nagasiling, kinahanglan tumanon ninyo ang ginasiling sang Ginoong Dios, kag bantayan ang tanan niya nga mga sugo nga nasulat sa sining libro sang iya mga pagtulunan. Kinahanglan magbalik kamo sa iya sa bugos nga tagipusoon kag kalag. Ang mga sugo nga akon ginahatag sa inyo, karon nga adlaw, hindi tama kabudlay, ukon hindi ninyo masarangan. Hindi ini mataas pareho sang langit. Hindi na kinahanglan nga magpamangkot kamo kung sino ang magsaka sa langit, kag magkuha sini kag dalhon sa inyo, agud mabatian ninyo ini kag tumanon. Ukon, yadto ini sa tabok sang dagat. Hindi na kinahanglan nga magpamangkot kamo kung sino ang magatabok sa dagat, kag dalon ini sa inyo, agud inyo mabatian kag tumanon. Yari ini sa inyo. Nahibaluan ninyo ini kag inyo ini na sa ulo. Karon, tumanan ninyo ini. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kamu nga mga mapainubuson, pangitaan ninyo ang Dios kag magakabuhi kamo. Kamo nga mga mapainubuson, pangitaan ninyo ang Dios, kag magakabuhi kamo. Magapangamuyo ako sa imo o Ginoo, sabta ako o Dios sa tion nga luyag mo, tungod sang imo dako nga gugma, tungod kay ginatuman mo ang imo saad sa pagluwas. Sabta ako o Ginoo, tungod sang kaayo sang imo mapinadayunon nga gugma, balik da ako suno sa imo dako nga kaluoy. Kamo nga mga mapainubuson, pangitaan ninyo ang Dios, kag magakabuhi kamo. Pero imol ako kag nagaantos sa kasakit, itibong ako o Dios, kag luwasa ako. Dayawan ko ang Dios sa isa kaambahanon. Ibantala ko ang iya pagkagamhanan, paagi sa pagpasalamat sa iya. Ini magalipay sa Ginoo, labaw pa sang paghalad sa iya sang baka, labaw pa sang pagdulot sa iya sang toro nga baka. Kamo nga mga mapainubuson, pangitaan ninyo ang Dios, kag magkabuhi kamo. Kung makita ini sa mga imol, magakalipay sila. Ang nagasimba sa Dios, mapaligon. Ang Ginoo nagapamati sa mga imol, kag wala niya ginakalimti ang iya mga tawo nga nabilanggo. Kamo nga mga mapainubuson, pangitaan ninyo ang Dios, kag magakabuhi kamo. Luwason niya ang Sion, kag patindugon liwat ang mga banwa sang Huda. Ang iya mga tawo magapuyo dito, kag magapanag-iya sang duta. Ang mga kaliwat sang iya mga alagad, magapanubli sini, kag ang mga nagahigugma sa iya, magapuyo dito. Kamo nga mga mapainubuson, pangitaan ninyo ang Dios, kag magakabuhi kamo. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Colosas. Si Kristo ang mao makita nga laragway sang hindi makita nga Dios, ang panganay nga anak nga labaw sa tanan nga mga tinuga. Kay paagi sa iya
gintugas sang Dios ang tanan nga mga butang sa langit kag sa duta, ang makita kag ang hindi makita, lakip ang espirituhanon nga mga gahom, mga hari, mga punuan kag mga gumalahom. Paagi sa iya kag para sa iya gintugas sang Dios ang tanan. Sa wala pamatuga ang tanan nga mga butang, yara na siya. Kag sa ila paghiusa sa iya, ang tagsa kabutang, maiya nga naiguan nga lugar. Siya ang ulo sang lawas nga amo ang iglesia. Siya amo ang ginhalinan sang kabuhi sini nga lawas. Siya amo ang panganay nga anak nga ginbanhaw gikan sa minatay, agud nga siya lamang amangin nahauna sa tanan nga mga butang. Kay sunugid sa pagbuot sang Dios nga manginyara sa anak ang bugos nga kinaugali sang Dios. Gani paagi sa anak ginbuot sang Dios nga ipasag-uli sa iya kaugalingon ang bugos nga kalibutan. Paagi sa pagkamatay sang iya anak sa krus, gintigayon sang Dios ang paghidait. Kag sa sini nga paagi, ginpabalik niya sa iya kaugalingon ang tanan nga mga butang sa langit kag sa duta. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ang imo mga pulong o Ginoo, amo ang nagahatag sang kabuhi. Yara sa imo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. palasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. May isa ka manunudlo sang kasuguan nga nagtindog sa pagdakop-dakop kay Jesus paagi sa isa ka pagpamangkot. Manunudlo, ano bala ang himuon ko agud maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan. Si Jesus nagsabat, ano bala ang ginasiling sang mga kasulatan? Ano bala ang kahulugan sini sa imo? Ang tao nagsabat, higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon, sa bugos nga makalag, kag sa bugos mo nga kusog, kag sa bugos mo nga hunahuna, kag higugmaa ang imo isig katawo subong sang imo kaugalingon. Si Jesus nagsabat, husto ang imo sabat, himo ay ni kag magkabuhi ka. Pero ang manunudlo sang kasuguan buot magpagkamatarong sang iya kaugalingon, gani ginpamangkot niya si Jesus. Sino bala ang akon isig katawo? Si Jesus nagsabat, may isa ka tawo nga nagdulhog pakadto sa Jericho halin sa Jerusalem, nga ginbanggaan sang mga buyong. Ginkuha nila ang iya tanan nga pagkabutang pati ang iya bayo. Ginbakol siya, kaginbayaan nga daw patay na. May nag-agi sa nga isa ka pari sa sinangadalan. Sa pagkakita niya sang tawo, naglikaw siya sa pihak nga dalan. Sa amuman nga dalan, may nag-agi nga isa ka Levita. Kag sa pagkakita niya sang tawo, iya lang gintanaw,
kag naglikaw siya sa pihak nga dalan. Pero may isa ka Samarianhon nga nag-agi sa amo nga dalan, sang pagkakita niya sang tawo, naluoy gid siya. Ginpalapitan niya ang tawo, ginhaplasan niya sing lana, kag pino, ang iya sining mga pilas, kag ginbukpusan. Dayon ginpasakay niya siya sa iya kaugalingon nga asno, gindala sa dalayunan, kag ginatipan niya siya. Sang madason nga adlaw nagkuha siya sang 2 ka denaryo, kag ginhatag niya sa tag-iya sang dalayunan. Nagsiling siya sa iya, tatapas siya, kag sa akon pagbalik, ibayaran ko ikaw sang tanan nga magasto mo sa iya. Dayon si Jesus nagpamangkot, sa imo abi, sino bala isining tatlo nga nangin isig katawo sining tawo nga ginbanggaan sang mga buyong? Nagsabat siya, yadtong nagkaluoy gid sa iya. Si Jesus nagsiling, lakat ka, kag himua ang subong man. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Idlaw man ta sa inyo ba? Marites naman kita. Sa aton ika-15 o kung napulog 5 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, kuhaon naton ang aton magpamalandong sa aton Ebanghelyo na kung sa diin nagapakita sa aton nga ang palaanggiran nga ginagamit ni Jesus nagapatungod nga kinahanglan sa kada mga leksyon nga gusto naton ipaabot sa mga tao nga nagapamangkot sa aton, kinahanglan may modelo. Kinahanglan may modelo. Sa bagay nga sa sining tinion sa Ebanghelyo, ginpamangkot si Jesus kung sino ang matuod-tuod nga isig katawo o kung who is the good neighbor, no? Sa bagay nga gingamit niya sa in English, no? Gingamit niya ang imahen bilang modelo, ang Good Samaritan, sa pagpakita sang isa ka imahen sang maayo nga neighbor o kung isa ka kaingod nga mahigugmaon. Kay man nagahigugma siya sa Dios, kag nagahigugma man siya sa iya nga isig katawo. Pero ang importante nga gusto ko ipabot nga pamalandungan naton subong, nga sa kada hatag naton sang ihem o kon leksyon o kon mga values o kon maayo nga paminatasan, may dapat kita itudlo sa mga tao nga lantawa bala ninyo siya. Kung sa iuron, sa imagine naton sa aton Ebanghelyo subong, si Jesus nagsiling sa sining manunudlo, amo ini siya ang imahen, ang modelo sang pagpalangga sa iya isig katawo. Ang Samarianhon amo ang modelo sang pagpalangga sa iya isig katawo. Kung sa iyo ron, sa kada sa aton tanan, sa nagabalik-balik kada tuig, sa sining Ebanghelyo, sa Good Samaritan, mabalaan naton kung ano ang puntong sang sining aton Ebanghelyo. Ang Good Samaritan nagapakita nga modelo siya sang love of neighbor, ang pagpalangga sa aton isig katawo. So ano ini para sa aton? Ano ini ang implikasyon para sa aton? Klaro man ina nga ang pagpanghangkat sa aton amo ini. Una sa tanan sa ikaduha nga balasahon, nagasiling nga si Jesus amo ang modelo sang Dios nga makita naton si Jesus sa hindi makita nga Dios. No, ang Dios nga may nga hindi naton nakita. Kung sa ron nag-affirm sa gihapon nga kinahanglan naton gihapon sang modelo para nga may sulundag kita. Di sa adlaw-adlaw naton nga pagkabuhi, amo man na ang kinahanglanon naton. Ilabi na gid sa pagpasa naton sang maayo nga mapinatasan sa aton mga kabataan. Ang pagpanghangkat sa aton
Yung mga katigulangan nga katulad sang Samarianhon nga kung balikan naton ang iyang ngalan, ang Samarianhon, siya ang modelo sang maayo nga batasan sang paghigugma sa isig katawo. So ang Samarianhon nga na. Kung sa ron sa aton kabuhi nga mga Kristiyano, sa kada adlaw nga tanan, ginahangkat man kita nga mangin modelo para sa mga ulihing tubo sang mga Kristiyano nga mga paminatasan, agud nga mahapos nga sundon kag ipaabot sa ila sa ulihi nga panahon nga sila na ang mga kabuhi sining Kristiyano nga panimuot, hindi lamang sang pagigugma kundi sang mga pagpaubos, sang pagkamapinangamuyoon. Amo man na ang kaimportansya sang mga santos naton sa aton pagtuluhan, sa aton Kristiyano nga katilingban, sa aton simbahan. Sa bagay nga may modelo sa pagpangamuyo, madumduman naton si Santa Rita Avila, modelo sang pagpalangga sa natural resources, sa environment, si Saint Francis of Assisi, no? So amoy na mga utod. Ti amo man ina ang pagpanghangkat sa aton. Ayhan pagpuli naton sa sining tapos sining Santos nga misa, pamangkuto naton kaugalingon bilang ginikanan, ako bilang pari, bilang nagaserbisyo, si Errol nagaserbisyo sa diri sa katilingban. Ano iya ang pagpanghangkat sang Dios sa akon? Ano ang sa diin ako ginatawag sang Dios nga maging modelo para sa ulihing tubo? Agod ko magsiling kita pagka mapainubuson, may madumduman ka nga persona nga modelo kung sinoy na para matudlo mo sa mga ulihing tubo. Sundan nyo ni si lulo nyo kay mapainubuson ni. Sundan nyo ni si lula nyo kay matinahuron ini. So, bahid sa aton pagpamalandong sa aton estado sa pagpangabuhi, no? Sa pagpuli naton sa sining Santos nga misa, karon, let us pray for one another. Magpangamuyo kita sa isa kag isa. Ako, pangamuyuan nyo, nga mangin modelo nga pari, ang akon kabuhi, magpadayon nga mangin matuod nga pari sa akon mga assignments, kung diin man ako i-assign. Kamo, pangamuyuan ko, nga mangin modelo kamo nga mga ginikanan, nga tatay, kag nanay sa inyong mga kabataan, agud nga sa ulihi, inyong mga kabataan, makita nila sa aton ang maayo nga paminatasan sa aton adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Katulad sang maayo nga Samarianhon, nga kada bati naton good Samaritan, madumduman naton modelo siya sang pagpalangga sa isig katao. Ang Diyos ayhan, ano ang pagpanghangkat kag sa diin kita ginatawag sang Dios? Ano ayhan ang gusto sang Dios nga mangin modelo kita sang ano nga panimuot o kung Kristiyano nga panimuot? Pamalandungan naton ini kag magpangamuyo kita sa isa kag isa. Nakabay pa padayon kita nga mangin modelo sa sining mga ulihing mga tubo, modelo sang mga paminatasan sang aton Ginoong Hesukristo. Pamalandungan naton ini, magtindog kita tanan sa pagmahayag sang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, Amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ko kay Kristo iyanak nga bugto nga aton Ginoo. Kagim panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen, kinsakit sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Si katlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito, magkakaripa siya luwat sa kukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. mga muyo kita agud nga maghigugma hindi lamang sa pulong, kundi sa buhat.
Tungod kita maluya, mangayo kita sing kusog, kagkabakod sa Ginoo. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga katapos sang simbahan, mangin maayo nga mga Samariahanon, paagi sa paghimo sang corporal and spiritual works of mercy, sa mga tawo nga napilasan kag mga nagaantos. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga nagdaog sa nagligad nga eleksyon, hindi magkalimot sang ila matahom nga mga ginsaad sa mga pumuluyo. Kabay pa nga sila man mangin maayo nga mga Samariahanon nga nag-alagad sa tanan, kag hindi lamang sa ila mga kasosyo kag mga sumalakdag sa politika. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga nagabulig sa mga masakiton, kag mga nagakinahanglanon, mga doktor, nurse, hospital administrators, social workers, benefactors, kag iban pa, mahatagan sing kalipay, katutom, kag gugma sa ila pag-alagad. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga gindayaan sa dalanon, mga bata sa dalan, mga biktima sa pag-abuso sexual, mga tigulang nga wala ginasapak kag mga makaluluoy, makakita sang maayo nga mga Samariahanon nga magbulig sa ila. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga bendisyonan sang Dios ang mga tawo nga maalwan sa amon, kag kabay pa nga kami man magbalo sing kaayo kag kaalwan sa mga nagakinahanglan. Kabay pa nga ang maayo nga binuhatan sa mga nagtaliwan na, balusan sang kalipay sa langit. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Diyos nga amon namay, iwagi ang amon panghuna-huna kag tagipusoon, pagi sa amon pagigugma kag pagalagad, kabay nga mapamatud-an namon nga kami imo mga anak. Nga pangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palig magtindog ang tanan. Magpangamuyo, kamo mga utod, kagod ang akon kag inyong sakripisyo, mahamutan sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Matunta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. Diyos nga man ang mga dulot sang imo simbahan nga nagapangamuyo kag tugod nga amon ini pagpahigambit god magduga nga amon pagkasantos. Pinapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ibayo yung kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Dios. Tapos kag angay gid. Kag igo ka mapusnanon sa among kaluwasan. Kaya sa gihapon kag sa daan nga duog magpasalamat sa imo. O Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo.
Pagi sa iya pagkatao ginbayo niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya nga mga pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkaban yatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo, tuo o amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan patulong sa imong ginharian. Mga santos, nagaamba kami singulay untat sang kalantahon sang imo himaya, nga nagasiling. Santo ang Ginoo, Diyos na labing damanan, angay na masimba mo. Santos ikaw nga todo Ginoo kay tubara Santos gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sini mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayon niya ginbaton sa ginabubuton, niya ginkuha ang pamihak-pihak ang tinapay nga nagasat sa imong gitutunan nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag magkaon sini. Kini ako lawas nga gitugyan para sa inyo. Sumungan pagkatapos ang paniyapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag ipalibot sa imong gitutunan nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag maginom sa sining kalis. Kay nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan na kasugtanan. Kay gawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang hanumanan sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga mga takos sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon, nga nag-aambit sang lawas sa dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdaba ang iyong simbahan na lapdang sa bugos sa kalibutan. Imbitaso sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kag sa tanan na kaparian. Dumduma ang mga sakop siya mong katilingban nga nagtaliwan nga may paglaong mamabanhaw sila. Dumduma man ang tanan ng kalamatay sa imong pagkaabian. Batunan sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nga tambong agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga bana upod sa mga apostoles,
Kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Hesus Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya kay dira sa iya. Gihatag sa imo Dios amay nga mahagahom sa kaisan sang Espiritu Santo. Ang tanan na dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Kaya lakas sa mga langit, paglayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matungan ang pagbuot mo sa duta, siling sa langit. Natagan mo kami niya, sikan mo na mo sa matagan na. Pagpatawaron mo kami sa mga kasalanan mo. Hindi ka pinapatawad ng ang mga nakasala sa amin. Pag-ibig mo amin, ipadahog sa panulay, luwason mo kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan, hatagi kami sing pangidait sa aman mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa salakag paligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sang balahan ni adlaw ang amon ginalauman. Nga magabalik sa Hesus Kristo, nga amon manluluwas. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait ginabiling ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imo simbahan. Nagsunod sa ibigin siling at agay sa sang pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo, yara gyapon sa inyong tanan. Kagira man sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait. Sa kalibutan. Maluoy ka sa amon, Cordero sa krus, ka nagawala
Iyar si Kristong Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita nga ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, tapos nga magsulod ka sa konpulian. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kag mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan.
Balik magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo, itugot nga ang amon pagbaton sing masunson sining sakramento, magdugang sa amon sang bunga sang kalawasan. Nga pangayo namin ining sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Kagamutanan bidisyonan sa mahagahong nga Dios, ang Amay, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai tapos sa aton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayang gabi sa inyong katanan. Kag thank you so much kay Father Julius sa luwat pagupod sa amon. Thank you.